May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong pati naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. FIVOX ug MGB magapadala sang team para ma-inspect ang mga litik sa duta sa Moises Padilla. In-report ka panibagong nga kaso sa attempted abduction wala sa kamaturan suno sa PNP. Mga tulaan sang tao nasapuan sa gin-abandon nga balay. Lolo patay apo pirasor matapos subuguan sang ambulansya ang ilang e-tricycle. Kag sa good vibes, sumag public market pinakaunang nga merkado sa Bacolod nga may second floor nga parking. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagagwa karon sa social media ang ginaalegar failed abduction sa 6th Lacson Street sa Bacolod. Sunod sa PNP fake news ini kag masami nga nagaginuwa agud to bulabugon ang Mascara Festival celebration. Sa post nga nagalapta sa social media, isa ka babae nga netizen ang nagpahayag amot sa peligro nga inaagyan sang may isa ka van nga gray nga may sakay nga mga lalaki ang ginalagar nagtinguha nga mag-abduct sa iya. Pero nakadalagan siya kag nakaluwas sang ginpasulod siya sa nagabantay sa iya ginpalapitan nga tiyanggi. Ginpahayag naman ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office, nga fake news ang amo nga istorya. Inibangod magluwas nga wala na report sa PNP station, wala man sang oras kag tion nga na-meet lang sa post. Negatibo man ang ginalagar abduction base sa pagpangusisa sang kapulisan sa mga malapit nga kumbuyahan sa 6th Street. Suro pa kay Gabana, nagalapta ang amo nga mga sahi sang fake news, ilabi na kung nagahilapit ang Mascara Festival. Ginausisa na sang PNP ang nagpost sa tuyo man nga mapasakaan sang kaso ango sa pagsupak sang Republic Act 10175 o kunang Cybercrime Prevention Act. Consider na nato nga isa ka fake news unless lang kung ang gapakilala nga biktima mag-adto sa police station, magpa-blatter, kag ihambal kung saan okay na tabo, and then i-validate na naton sa pambulabog ilabi na nga lapit na lang ang Mascara Festival. Halos sa muna, basta once may mga dagko nga event diri sa Bacolod, yakagwa ginang ina ang mga modus. Sa number 9, e-governance o electronic governance ang inaduso sa karon sa konseho sa Bacolod bilang tikang para mahimo ang Bacolod City bilang isa ka smart city. May report si Nico Delfin. Isang Bacolod City sa nakigbayan sa World Smart City Expo 2022 sa Ilsan, South Korea. Si Councilor Celia Flor nga among nagtiglawa sa Knowledge Exchange Program sa World Bank, nagsiling nga kasubong sa mga natukod nga smart city sa South Korea, may dako man nga potensyal ang Bacolod para mangin isa ka smart city. For Bacolod in the next 50 years. Of course, that would need the support of the succeeding generation of leaders, no? And I really hope nga amo na siya ang aton attitude, no? For our leaders to really continue the development based on plan which is based on information and data. Good data. Ang smart city isa ka technological modern urban area nga nagagamit sang electronic method kag sensor sa pag-collect sa mga data, mga impormasyon nga na ginagamit sa pagdumala sang assets, resources and services ng isa ka local government unit. Ini agud mas mapalabot ang effective kag efficient nga serbisyo sa pumuluyo. Upod sa tuyo ni Mayor Albi Benitez, ginaduso man ni Flor nga masuguran ang pagpatuman sang e-governance sa mga city department kasubong sang sa Office of the Building Official. Kadamo sang concerns, no, issues on corruption kung may contact with persons, di ba? That is though masiling ka daw hindi man gid natural, daw normal sa transactions all over the country, no? So gusto nato niya contactless transactions para nga ang pumuluyo naton who go into that process will really be satisfied and we will have efficient, effective services for the people. That is the goal of smart cities
Nagapating konsehala nga pinaagiman sa e-governance mapaiway ang korupsyon kag mas mapadasig pa ang serbisyo sang syudad sa publiko. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 8, 33 ka mga katapos ang Kafawa o kung Kapatiran Farm Workers Association ang magalunsar sa ilang nga negosyo sini nga semana nga magaserbe naman ila pala nga buhian. Sa pondo nga gikan sa Department of Social Welfare and Development kaga Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, gintipo nila ang ilang nga livelihood reinforcement fund nga tig 25,000 pesos para itukod ang Sabor Layaw. Suno kay Ricky Guzon, ang project manager, ginatanyag nila ang Bisaya nga lechon manok sa Purok Pine Tree sa Barangay Bata sa Bacolod kag ini ang magabukas sa Setyembre 8. Mismo ang director sang OPAP nga si Susan Marcaida ang dinapit nga bisita. Pulalabot nga mas saboroso gidman ang Bisaya nga manok, mas healthy ini suno sa iya, bangod nga organically grown. Sila man mismo ang nagasagod sini paagi man sa bulig sang gobyerno probinsyal. Ang ilang nga mga katapo ang gikan sa La Castellana, Binalbagan, Moises Padilla, Himamaylan City kag Isabela. Mga anay katapos sila sang Revolutionary Proletarian Army Alex Bongcayo Brigade kag sa ilang nga pagbalik sa sabak sang gobyerno pila sa ilang nga nabato na mong housing assistance kasubong man livelihood assistance. Okay, nag-start kami nga gintagaan sa gobyerno sa proyekto. I think mga 5 years before, nagsugod kami pa sa sagod manok. Karon may additional nga fund ang DSWD kag UPAP nga ginatag. So gin-invest naman namon ini sa Sabor Layaw. So isa ni siya ka lechon manok nga free range native chicken. Daw kung sa aton dito Bisaya nga manok. So do medyo a little bit pioneer ni siya kay laka lang diri ang nagabaligya gidya sang free range kay bangod ang supplies na kabudlay. Sa number 7, sa Banwa sa Calatrava, imnanay nagresulta sa bunanay, isa patay. Patay ang 42 anyos nga si Warlito Fernandez matapos ini nga ginbuno sa iya kaingod nga si JR Arquilita sa barangay Suba sa Calatrava. Sa investigasyon sa PNP, upod inom sa isa ka balay ang duha kag tatlo pa nila ka mga kaupdanan. Nagbaisay si Fernandez kag Arquilita suno sa mga pulis dala sang kahulugbon. Giliw na lang nga ginbuno-buno sang suspect sa Fernandez. Patay na sang mag-abot sa ospital ang biktima. Tigayon man nga naaresto si Arquilita. Kaso nga homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, mga tulan sang tawo na sapwan sa abandonado nga balay sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Nasapwan sang Domingo sang duha ka menor de edad ang mga tulan sang isa ka persona sa abandonado nga balay sa Purok Kahirop A, Barangay Mansilingan sa Bacolod. Sa investigasyon sa PNP, nagapanino lang ang mga bata sang ila makita ang mga tulan sa ginatambakan sa mga kuba nga katre kag mga basura. Sunod kay Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, ang nasapwan nga tulan ang iya kalalaki nga may diferensya sa pamensaron. Masamisad to nga nagalibot sa barangay sunod kay Bonilla ang ini nga persona kag pila naman ini ka tuig nga wala makita. Nag-coordinate na ang PNP sa Soko agud mausisa ang ginkamatay
sang lalaki. Sa number 5, sa Banwa sa Castellana, lolo patay, apo pinasod matapos mabuguan sa ambulansya ang ilang nasakyan nga e-tricycle. Patay ang 72 anyos nga nag-drive sang e-bike nga si Emeterio Urda, samtang pinasod naman ang iyang 12 anyos nga apo matapos sila mabuguan kagabi sa ambulansya sa Hacienda Layagon Road sa barangay Lalagsan sa Banwa sa Castellana. Sa investigasyon sa PNP, gikan na Carlota City, padulong Isabela Contani ang ambulansya sang iya sininabuguan ng e-tricycle nga iya man lang ginasundan. Sulong sa pulis, mahimo wala makita sang driver ang e-trike bangod sa madulom ang mga bahin sang dalan kag nagaulan pa sang among tion. Wala man sa pasyente nga dala ang ambulansya. Gidetain man sa Castellana PNP ang driver sang ambulansya. Sa number 4, probinsya sa Negros Occidental ang nakarecord sang 3 ka bag-o nga dengue deaths. Pero kadamuon sang kaso sang dengue sang probinsya ang nagapanubo na sa sulod sang 4 ka semana. Sa Morbidity Week 34 kung August 21 to 27 nga report sa Provincial Health Office, 85 ang new dengue cases nga na-record. Mas nubo ini kung ipaanggid sa Morbidity Week 33 nga may 216 nga na-record new cases. Humalin na sa Morbidity Week 31, nagapanubo na ang new dengue cases sandig sa PHO report. As of August 27, 3,956 ang total dengue cases sa Negros Occidental. 1,008.12% naman ini nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa 2021. 27 naman sa karon ang total dengue deaths nga nagalakip na sa 3 ka new dengue deaths nga gin-report. 0.68% sa karon ang case fatality rate sang probinsya. 707 naman ang total dengue cases sa Bacolod sa August 27 yung report sa Bacolod City Health Office. Siyam ang total dengue deaths. Ang barangay Mansilingan ang may pinakamataas nga recorded dengue cases kag ginakabig man nga hotspot. Paday naman ang pagpatuman sang tikang kasubong sang information dissemination, cleanup drive kag fogging para mapamatukan ang dengue. Tanawon yung graph, no, for mortality week, morbidity week. Makita nyo na siya. Hoping nga ang aton deaths hindi magsaka, kay kung magsaka ang deaths ta kag manaog ang aton case, basi kung mag-approach ta sa 1%. But right now, do ay pata 1%. No, amo malana. But ang case right now, nakita mo kadako, drastic sa papanahon. And we are expecting that going to the month of December, manaog na siya. Sa number 3, pagbabaskog sa monitoring sa mga entry points sa Bacolod ug Negros Occidental ipatuman duha ka semana antes ang Mascara celebration. Inisulod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga nagpaatag nga dapat magpangaman sa inalantaw pagsulod sa madamo nga mga bisita sa tion sa selebrasyon. Sulod sa kay Tumimbang, nagapatuman na sang nagakaigo katikang ang Bacolod City base sa ilang pagsapol sa Bacolod City Health Office. Ginalantaw nila ang pagpahamtang sang composite team nga maga-monitor sa mga puerto kag airport. Sa karon sulod sa kay Tumimbang, ginahulat nila ang protocol nga igapagwa sa nga partner agencies kasubok sang Civil Aviation Authority of the Philippines kag Bureau of Quarantine. Kag may monitoring naman nga ginapatuman tugas ang COVID-19 protocol, mas maid-id pagid nga bantayan ang mga paghilanat. Samtang padayon ang pag-coordination kag briefing sa mga katapos ang Health Emergency Network kag ginatapuan sa mga disaster teams kag iban pagid nga mga health responders bahin sa updating angot sa monkeypox, COVID-19 kag bisan pa sa dengue. May event ba lang makulog na dako together with Negros Occidental, opening panahan pa during that time. I think si Gog kag sino nag-agree sila ang panaan ng mga LGUs ano man sa dutay nga preparation for Mascara. So amo na yung mga threat nga nakita which we have to prepare. Remember October ang Mascara. 18 I think, I don't know when. But that means 2 weeks before that, we should I think strengthen sang aton nga monitoring sa particularly sa airport. Sa aton seaport, that means sa aton Glencoe. Kaya may mga bisita ta kang abot.
I wish you well, and may you continue to provide the news that the Negrenses need, no? And I'm very sure that your news reports will always be the real story. Congratulations, DGCAS. Sa number 2, Bacolod Mayor Albi Benitez ang magasapol sa contractor sang Coliseum Project angot sa pag-repurpose sang 150 million pesos nga kabahin nga pondo sang amo nga proyekto. Nagapadayon karon ang construction sang Coliseum nga katupad lang sang museum kag auditorium project sa Department of Public Works and Highways Region 6 sa Barangay Alihis. Sunod kay Mayor Albi Benitez, natalana pa siya nga magsapol sa contractor sang Coliseum project para sa tuyo nga ma-repurpose ang kapin 150 million pesos nga kabahin sang 800 million pesos sa project fund nga ginhulam sang syudad sa Development Bank of the Philippines. Luyag ni Benitez nga magamit pang pondo para sa pagkaayos ng tatlo ka mga bag-o nga merkado sa Bacolod. Looking between 10 to 20%. That could be 150 million? Din ta na igamit ang Ibalik mo lang na sa ibalik lang na sa Land Bank or DBP kung din ta naghulam sang loan. But can we utilize it for the construction sang proposed nga mga markets? Ma-reapply naman ta for another loan para sa kung in this case tuyo ta i-improve ang market, ma-apply ta for the market project. Nakamit Kag sa numero 1 sa mga balita, subunga adlaw. FIVOX ug MGB magapadala sa mga personnel sa banwa sa Moises Padilla agud usisaw ng mga nagtuhaw nga mga litik sa duta. Mga evacuees ginabisuhan nga hindi anay mabalik sa ilang lugar kag magpabilin sa evacuation center. Sa Setyembre 26, 2030, pagkapadulong sa Moises Padilla ang mga personnel sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kag Mines and Geosciences Bureau agud si sao na natabo nga paglitik kag pag-usbod sa duta sa sitio Manaol, Barangay Quintinremo sa banwa sa Moises Padilla. Sunod sa kay Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction Management Office Head Reynald Jorge. Sa karon nagapabilin sa evacuation center ang 21 ka mga pamilya o kon 109 ka mga individual bangod nga ginadumili ang pagtiner sang malawig sa ilang lugar. Dugang pa ni Jorge, wala anay nila gina-recommend ang pagbalik sa mga residente sa lugar samtang wala pa makahatag sang rekomendasyon ang MGB kag FIVOX. Wala naman sila sang may na-monitor nga pagbag-o sa lugar apang ginpakamaayo nga hindi lang anay magbalik didto ang pamilya para sa ilang mga seguridad. Ginatugutan lamang ang pagkadto sa ilang mga balay sa tuyo nga magpakaon sa ilang mga hinuptanan kag paglantaw man sa sitwasyon sa ilang mga balay apang gilayon nga ginapabalik sila sa evacuation center. Gin-evacuate ang mga residente gikan sa mga lugar matapos magtuhaw ang mga litik sa duta dala sang malawig nga pag-ulan. Hindi kita na pagbalikan, istaran. Oo. Kung magpaulit man sa area, ang mga bata idilin sa mga relatives sa nga barangay nga safe or idilin nagdidigas ko nanay sa evacuation center kasi kung may at balantayan nilimuson sa inyo panimalay, pwede nyo lang tumahimos pero after sina, balik lang. Sa Good Vibes, pinakauna nga merkado sa syudad sa Bacolod nga may parking area sa second floor ang ginalauman mahuman sa Nobyembre o kun Disyembre. May report si Romeo Subaldo. Ang problema sa traffic sa highway sa Barangay Sumag sa Bacolod ang naging rason kung nga ginhimo nga may second floor para sa parking space sa ibabaw sa ilang public market. Sunod sa kay punong Barangay Rodney Carmona, kutob sa mga nagapangong para sa merkado, nagaparking sa higad sang dalan gani. Sang ginplano ang pagpatukod sang bag-o nga merkado. Ginbutangan ini sang parkingan sa idalom nga 20 ka mga slots kag sa ibabaw 35 pagid ka mga slots. Actually, kung makita natin, ang Barangay Sumag, congested tama ang traffic because of the market, no? Kadapon makita mo na nga ang traffic pertigid because tanan nga salakyan da kapundo sa market. So when
Congressman Greg ay nag-isturanay. Yan ang gusto sa market mo, tangan ta parkingan sa babaw. Kung mas mahigit kung 63 million pesos ang balon sa modernized nga merkado nga gintarana ni Congressman Greg nga sa taya. May generator set kag may mga sprinkler in kaso may sunog. Tanan nga mga vendors nga temporary nga gin-relocate ang ibalik sa sulod sa merkado. Mga stalls tanan ang sa idalom. Ang sa ibabaw naman wala labot sa parking spaces, bayara man sa mga stalls. kung kami nga ordinansa nga pagkatukuron, kay ti may market ordinansa nga ano i-amend lang ni namon, kay ipapakuron bang imanda kay ti subong ti modern na lang aton nga no. Hindi kita mag-rely sa gamay nga kabala dira kay ti ang aton nga suga ang problema dala dako lang barangay ang maintenance na ang tanan-tanan Siguro ko dako pag for sure ang bill. Bulan sa Nobyembre kung Disyembre, sunod sa kay Carmona, mahumana ang merkado. Wala sila sang isukot nga parking fee. Ginalauman sa punong barangay nga kun magabukas na ang merkado, hindi na maapektuhan ang lakat sa traffic sa Sumag, nga amo ang alagyan kutob sang tanan nga mga nagabiyahe pasuro sang probinsya. Ma'am, imagine mo na kung tanan nga mga merkado sa Bacolod may second floor nga parking, katawa isang dalan. No? Tapos, buot silingon niya, Ming, inang, gamit gid ang bilog nga edipisyo. Hindi bala? May parking sa dalong, may parking sa babaw. Siyempre, ang pinaka-basic na problema yan sa Sumag is traffic, gidya. Correct. Sa Taytay pa lang, Ming. Da na. Ito na naman. At least, kung magpaninda ka hindi ka na magproblema. Kung December pa. Kaagam ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pinabalansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.